Kuya Bibo, maayong hapon sa imo kag sa imo mga listeners sa Heart Story. Tawga ako kay Hani, 25 anyos, kag temporaryo nga nagaboard diri sa Iloilo. Kay diri ako nakatrabaho pero taga Negros gid ako, Kuya Bibo. Nagpasimpalad ako diri sa tong 2018, kuya. Sang manog 22 pa lang ako. Kay ang duha ko ka amiga may obra diri sa Iloilo. Gani ginhagad nila ako nga kung gusto ko kuno nga magupod sa ila para makatrabaho diri. Amo ato nga naglisensya man ako kagin pasugtan sang akon ginikanan, Kuya Bibo. Si Papang una daw hindi magpasugot nga magtrabaho ako sa malayo. Pero sa dalayon man nga pagkumbinsi namon ni Mamang sa iya, nagpasugot naman lang siya. Nagdesider ako, kuya, nga mangita obra kay para kabulig man sa akon parents. May duha pa abi ako kamanghod na puro lalaki nga naga-eskwela. Si ate naman may bana na kag ara na sa Manila, sa Cavite naga-estar, kag may duha naman ka kabataan. Pigado man ang ilang nga sitwasyon didto gani hindi nakasuporta man sa amon. Kuya Bibo, may jutay nga talyer kag bulkitan si Papa. Gani amo ina ang ginasaligan pero kaisa kulang gid. Mekaniko si Papa kag si Mama naman wala na siya nagatrabaho. Pero dati nagapangamuhan man siya sa Manila kag didto sila nagkilalahay ni Papang. Sang nagpasimpalad ako sa Iloilo, kuya, maayo man kay nakishare ako sa mga amiga ko sa ilang room. Kaginbuligan man nila ako pulupangita sang maaplayan nga may mga hiring. Mga sobra man 1 month nga tiyaga ako ka pang-apply, kuya. Sa maski ano na lang nga mga obra. Basta mabaton, Kuya Bibo. Maayo lang kay sa gin-applyan ko nga appliance store. Nabaton na gid man ako sa wakas sadto. Hasta nga nag-okay naman ako sa akon obra. Maski paano makapalapadala man ako sa balay, kay hindi man amo nakadako ang sahod ko diri, kuya. Kuya, kapila man ako makasaylo-saylo sang ulubrahan sa halos 3 years ko diri sa Iloilo. Sa karon, stable naman akon work sa isa ka pawn shop. Kay mas dako-dako gawa ang akon nga sahod kumpara sa una ko nga mga natrabahuan. Kag kuya, diri na sa akon nga heart story kita maistorya. May nakilala ako nga lalaki. Si Harold. Boardmate kami, Kuya Bibo. Kag siya nagaobra sa isa ka pharmacy. Basta ako, kuya, wala man sang disgusto kay Harold sadto. Kay maski paano, makita ko man nga maayo siya nga tao. Kay isa lang kami ka boarding house, gani maghahambal ako nga makita ko ang iya nga pamatasan sa adlaw-adlaw. Sa dalayon nga mga sunlog, nagpangaluyag sa akon si Harold, pero wala pa ako sadto nag-entertain, Kuya Bibo. Kay tungod nga nahadlok ako gani nga mangakig si Papang sa akon. Kay hindi siya yadaan gusto nga magnobyo-nobyo pa ako. So wala man nato nagpamilit si Harold sang amoto nga mga time. Kag daw sa wala man lang, okay lang man kami bilang friends, Kuya Bibo. Tub-tub nga nag-abot ang pandemic. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Sa pagpadayon ta sang heart story ni Hani. Kuya Bibo, sang before nag-pandemic last year,
Nagbakasyon pa ako sa Christmas sa 2018 sa amon nga lugar. Kag nagsugod ang pandemic sa 2019. Hasta nga naglala ang sitwasyon. Kagamat-amat na nga nag-umpisa ang mga lockdowns. Kag wala na kami choice nga mga taga-malayo, Kuya Bibo. Kundi magstay na lang diri sa boarding house. Nag-decide man lang ako nga hindi na magpauli kay on and off ang amon nga work sadto. Okay man kay maski paano may kaupod man ako nga nabili na sa boarding house. Naglisensya man ako sa ila ni mama nga hindi ko mabayaan ang akon nga trabaho diri. Kag diri na lang ako magstay sa boarding house kag mahalong langgid sang todo. Nagpasugot man sila. Kuya, 4 na lang kami sadto sa boarding house kag isa na diri si Harold. Kay pareho sa akon, sige man ang ila nga work. May service man sila nga nagasugat dulong sa ila. Kami nga mga taga-Gwa Iloilo wala na choice ang duha pagid namon ka mga boardmate nga magka-live-in. Nga taga-Kalibo sila kuya kag may mga trabaho man maski pandemic sadto. Kag kami na lang ang nabilin sa boarding house. Abi mo sa tuod lang kuya, tama kabudla ang sitwasyon namon sadtong tiyempo sa mga kasagsagan sa mga lockdowns. Pero maayo man kay waay kami ginpabayan kag ginasuportahan man kami sang amon nga landlady kag sang barangay mismo. Gani wala man kami halos nga natam-an gid. Sila naman sa family ko, gataw-ganay lang man kami perme kag okay man sila sa amon lugar sadto. Nga mga times ang COVID kuya. Kay daw ka safe man niya sang lugar namon. Sila ang grabing worry sa akon diri kay ti syempre ang Iloilo sadto. Damo COVID cases. Kuya, sang halos pila naman kabulan nga kami lang sa boarding house ang nagainupdanay. Kag bangod nga kami nga mga 4 nga mag-boardmates na lang ang nagaunungay bangod sa pandemic. Wala namon na malayan ni Harold nga daw naglapit na gid kami sa isa kag isa. Kag daw kaangay nang magkarelasyon ang pagtamdanay namon. May mutual understanding na kami nga duha. Kuya Bibo, naging komportable na kami sa isa kag isa. Kag basta na lang kami nga nag-upod nga daw pareho na sang magka-live-in man namon nga mga boardmates. Didto kuya nga mga time, natugyan ko man ang akon kaugalingon sa kay Harold. Tungod makahambal ako nga natun-an ko naman siya nga palanggaon. Kung siya man ang maghambal kuya, palangga niya man kuno ako. Natabo ini tanan nga daw kadasig lang Kuya Bibo kag nagsulod na kami sa relasyon. Bilang mag-live-in. Kay nag-decide naman kami nga mag-upod na sa kwarto kag naintindihan man sang amon nga landlady sang naglisensya kami. Pero kuya, sa matuod lang, may pang-alang-alang ako sa ginsudlan ko. Tungod sa akon pamilya, kapin pa si Papang, kay nahadlok gid ako nga hindi niya mabaton ang pakikipagrelasyon ko. Tubtub Kuya Bibo, nag-abot ang ginakahadlukan ko gid. Kuya, nagbusong ako. Kag manugsulod na sa 6 kabulan ang akon nga ginadala. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kawinner, balik diri sa ating nga programa Heart Story kag sa kasugpon sang Sulat ni Hani. Kuya Bibo, ginakadlukan ko ini nga matabo.
Daw nagahinulsol ako kag nahadlok sa mangin reaksyon ni Papang. Wala gid sila kahibalo sang kahimtangan ko subong. Kag wala ako sang kaisog sang buot nga ipahibalo ini sa ila. Kuya Bibo, sigurado ako nga mangakig kag ma-frustrate gid si Papang naman. Kaangay sang natabo sa magulang ko sadto sang nagbusong man ini kag nagpamana. Grabe ang kaugot sadto ni Papang kay ate ko, kuya. Kag amo ina ang ginakahadlukan ko nga matabo sa akon. Amo ina ang rason, kuya, nga wala naman nakapauli si ate sa amon sa Negros kay tungod sa wala pa sila gid nag-ayuhay ni Papang. Gani subong, kuya, manuglima naman ka bulan ang akon nga ginadala. Grabe ang pagtago ko sini sa akon pamilya. Kapin pa si Papang, Kuya Bibo. Dako gid ini nga gamo, kag subong pa lang. Grabe ang hinulsol ko pero ulihin na ang tanan, Kuya Bibo. Ari na ini kag kinahanglan ko nga tubangon. Pero sa subong, wala gid ako sang kaisog para ipabalo ini sa ila. Isa ko pa kadako nga problema man subong si Harold. Umpisa sang nagabusong na ako. Maski tuod nga nagaupod kami pero daw naglain siya. Wala man siya nagapamalibad sa ginadala ko, kuya. Pero daw ginapakita iya sa akon nga hindi pa siya ready sang responsibilidad niya. Subong, kuya, nga nagbalik na sa normal ang tanan. Ang amon naman niya nga relasyon ang naga-amat-amat labo. Amo na nga grabe ang stress ko, subong, kuya. Galibog ang ulo ko sa matuod lang. Nagalalain ako permi kay Harold kay dawaay siya sang plano sa amon. Kag sa ginabusong ko, wala man siya gana nga dalon ako sa iya pamilya para ipakilala kag ipahibalo ang amon nga sitwasyon. Kuya, sa matuod lang maski hindi man kasal dayon. Importante sa akon nga ipabatyag niya lang nga ara siya gasuporta sa akon. Subong ya, kuya, ang nagakatabo. Ambot, daw wala na siya yaga palibog sa mga ginaproblemahan ko. Sabat niya lang ya perme, importante nga wala siya kuno naglagyo. Ano pa kuno ang ginapangayo ko sa iya? Sang nagdesisyon kami sadto nga mag-upod, grabe man ang pasalig ni Harold nga hindi niya ako pagbayaan kag panindugan niya ako sa relasyon namon. Ang ako nabi, kuya, is kasiguraduhan. Kaya ang tulubangon ko sa pamilya ko hindi ilahog-lahog. Kay sigurado gid ako nga hindi basta-basta mabaton ni Papang ko. Si Mamang siguro maintindihan ako, Kuya Bibo. Pero si Papang, sigurado gid nga magalain naman ang iyang buot pareho sa natabo kay ate ko. Pero paano pagid sa akon kung hindi ako pag-unungan ni Harold, kuya? Amo na ang nagapastress sa akon sang todo. Kay daw wala siya balak nga tubangon ang pamilya ko. Kay ti, maski gani sa pamilya niya daw hindi niya gani mapabalo. Kuya, sa tuod lang, sobra ang akon stress tungod sa palibog subong. Pero ginatinguhaan ko man, kuya, nga mangin mabakod para na lang sa anak ko. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Padayunon ta ang heart story ni Honey Kawiner. Kuya Bibo, ang hindi ko lang mahangpan kay Harold nga hindi niya ako mapanindugan sa pamilya niya kag sa akon pamilya.
Hindi ko man siya abi pwede itubang kung daw nagapang-alang-alang siya pareho sa karon nga ginapakita niya. Paano kung sikwayon matuod ako ni Papang? Paano ako kung pati siya hindi ako mapanindugan? Sa tuod lang, Kuya Bibo, wala man nagapanginiwala si Harold sa ginabusong ko. Ang kulang laman kay Harold is disposisyon sa kabuhi, kuya. Daw wala siya sang plano sa kabuhi. Kag sang klaro nga plano, maano kami kapin pasubong sa ginabusong ko. May mga tion gani kuya nga kabatas pa siya nga bayaan ako sa boarding house. Tapos siya mapauli sa ila. Kag kun mamilit ako nga mag-upod, wala niya gid ako ginadala sa pamilya niya. Wala man siya sang explanation nga hindi niya ako pagdalon dito. Pero napaayunan ko siya, kuya. Tungod hindi ko man gusto nga pangunahan siya kag basi nga bayaan niya pa ako kun mangin mapilit ako sa mga kagustuhan ko nga matabo sa amon nga duha. Kuya, kapila ko na siya ginistorya sang masinsinan. Nga sanon niya ako itubang sa pamilya niya. Sa ako naman niya nga bahin. Dako gid ang kahadlok ko kag wala ako sing kaisog sang buot nga magpahibalo kay Papang. Hindi ko mabaton, kuya, kung sikwayon ako ni Papang. Pero hindi ko man makaya magtago sa ila sang sitwasyon ko. Wala ako ginapalinong sang konsensya ko kag kaisipan ko, Kuya Bibo. Kag nagapangibabaw manggihapon ang kahadlok ko kay Papang. Paano kung hindi niya tuod mabaton, Kuya Bibo? Sa katapusan, ano ang maayo ko nga himuon, Kuya Bibo? Subong, daw halos ako wala tinulugan perme sang problema ko. Problema ko na ang pamilya ko, problema ko pa si Harold sa subong. Kay daw ayawan pa ako pangayo sang iyang nga suporta. Kuya Bibo, ano ang himuon ko man para makuha ko ang assurance kay Harold? Kag mas maayo bala nga ilikom ko na lang anay sa pamilya ko? Kabudlay gid sang sitwasyon ko subong. Pero nagatinguha ako nga maisaayos ini tanan. Kabay lang nga panindugan sang hugot ni Harold, kuya. Ang iyang desisyon. Kag ang amon nga konsekwensya nga ginatubang sa subong. Nga halog sa kabubuton niya. Paano ko ini solusyonan, Kuya Bibo? Kabay nga matagaan mo ako sang maayo gid nga buhaton. Salamat sa imo nga oras kag sa imo nga programa Heart Stories. Ang imo nga tagsulat, Honey. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Kag pabalik diri sa aton nga programa Heart Stories, kag bago kita magtakop ka winner, ang aton nga matugda man sa sitwasyon ni Honey. You know, Honey, amo na kisano, gakatabo, maski ano ta ka, diktas ang kaugalingon ta nga likawan ng isa ka butang kay hindi naton ini priority. Worst, makapahamak ini sa aton. Pero daw didto pa kita ginatulod sang kapalaran, no, Honey? Sa una, given, amo gidini ang imong major consideration, tani, ang hindi mag-boyfriend-boyfriend kay against sa will o kagustuhan sang papang mo. But then, natabo na.
Wala mo na ini na panindugan and because naghigugma ka sa tao nga ginsaligan mo sang tanan-tanan. Maintindihan ta nga malain ang buot nila pero sa tuod lang honey, wala na sila sa mahimo pa kundi akseptaron ang sitwasyon mo. Siyempre, isa lang man ang kagustuhan nila sa imo. Ang mabutang ka sa maayong nga kahimtangan amugid ang pinakahandom sang parents for their children. Sa mga sitwasyon iya nga kaangay sa natabo sa utod mo kag sa imo, more likely may panghihinayang siguro kay ti. May mga handom pa sila ya para sa inyo kag sa pamilya nyo. Amo na perme ang parents, honey. It is actually more of a concern para sa aton kaayuhan nga mga kabataan nila. Kag less na para sa ila. Hindi na siling demand nila nga balikan nyo sila sa mga sakripisyo nila as a parents because sa tuod lang, kabalo na sila nga obligasyon nila ina nga ihatag sa aton nga mga anak nila. Maybe some parents expects, again iban lang, not all. Nga they don't want to see as priority ang pagpangasawa o pagpamana agad-agad sa mga kabataan nila for they have to pay back first sa mga sacrifices sa mga ginikanan nila. But then, this is not mandatory. Kay para ya sa mga nakahangop nga mga parents, it is their obligation man gid nga mahatag tanan nga needs sa mga kabataan nila. And nothing to expect in return. Kay kabalo sila sa obligasyon nila, kag gusto lang nila mapasiguro nga sa maayo nga kahimtangan ang maabtan sa mga anak nila. But kung balikan man gid sila, that is already consolation, no? Gani, be honest to them. With or without their acceptance right away, you must need to be honest to them para makuha mo ang respeto kag suporta nila. I suggest una mo ini nga idangop kay mama mo. Kay nagapati ako nga ang iloy, mahangpanyagid na ang iyang nga anak kag kabay nga mabuligan kanya sa sitwasyon mo subong. Whatever ang reaksyon ni papang mo, respetoha lang kag sa amat-amat tinguhai nga kuha liwat ang iya nga pagsalig sa imo. Nga kaya mo panindugan ang ginsudlan mo. Hani, kabugat sa pangabuhi kag sa adlaw-adlaw nga tanan nga may ginatago ikaw sa mga tawo nga importante sa imo. Bear that in mind. Pero sa imo gihapon ang desisyon. Pagabot naman kay Harold, storyaha siya liwat sang matarong. I doubt nga same sa imo, may mga reservations man siya. Amo na nga siguro hindi iya pa man ka maatubang sa pamilya niya. But I am happy kay ara siya nga ginaunungan niya ka. Hindi lang amo na ka consistent. And I am hoping nga nagapangita lang siya sang perfect time para mapanindugan man ang mga mahambal mo subong nga kapabayaan niya sa imo. And might be result ina sa mga worries niya man sa sitwasyon ninyo. But then, padayon dapat kamo nga mag-istorya sa mahinay, sa masinsinan nga pag-istoryahanay. Nga need ninyo nga duha sang acceptance ang tagsa-tagsa ninyo ka-responsibilidad sa ginsulod nyo subong. Sa tuod abi, nagulpihan man kamo siguro kay do kadasig lang sang tanan nga nagkalatabo sa inyo. And kung pareho nyo ini nga mahakos ang inyo nga mga responsibilidad, most especially sa inyo anak subong, kapin pa kung magwa na ang inyong anak, mabag-o gina ang pananawan nyo nga duha, kabay pa, para sa kaayuhan. Honey, ang pinaka-importante for now, be healthy. Kay need mo ina kag sang baby mo. Don't forget to pray always to ask guidance for you all to end well. And again, thank you so much. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.